Food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Good afternoon, gid sa inyo. Magandang hapon. Mayad gid nga hapon. O, kompleto na ha? Good afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Thursday. Kung may plano ka mo maglagaw-lagaw diri sa city, be ready ha. Mga footgears niyo mga footwears niyo dapat pang walk gid ha. Ba paiway ang mga heels. Kay basi pagpuli mo sa balay, more ang lapok.
Anyway, may mga road closures, so be very aware of that. Kag siguraduhon ha, nga light lang ang inyong mga ginapangbit-bit dira. Kumbaga, nowadays, maglagaw, travel light. Anyway, sa nga hapon, Thursday na kita, of course, nagahulat na naman new set of stories para sa inyo diri sa kahapon lamang program. First story naton, newbie siya, the first-timer nga mag-join diri sa kahapon lamang program. Gani nga stay tuned gid kita pamatian nato nina, and for the meantime ang inyo naman yung mga istorya dira base sa ini nga mo tinion, ready na, pwede na nga paluparon, pwede na nga i-email. Liyog lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or pwede man isulat and ipadala or itunghol diri sa guard sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa tanan nga mga nag-join na naman sa aton, salamat gid sa mga bag-ulan dira nakakaon. I'm very happy nga busog na, kag sa bag-alang naka-power nap. Yes, energized, ready for anything to happen in the afternoon sa mga exciting things nga ginapaabot. Well, anyway, suguran ta ang tanan with this song from Edwin Di Madura from the Bombo Music Festival. I welcome everyone. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program with the song Be Yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead. And I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself.
Just be yourself. Just be yourself. That's right. You're okay the way you are. So just be yourself. And I correct myself. It's not Edwin Di Madura, but Ferdinand Di Madura. Yes, sir. Sorry, Gid. Confused na ka mga duwan ni Mr. Edwin Di Makulangan. Okay? Ang be yourself, iyan ni Mr. Ferdinand Di Madura. Alright, right? Sorry, Gid. Pasensya, Gid. 25 minutes after 2 o'clock. Sige, ready na ka muda? Because ako ready na. Mag-uumpisa kita sa pag-enjoy ng siling istorya sa aton ni Mr. R.T. Initials ha? R.T. Ever dearest in the Regine. Sugo sang maayong pamatasan. Maayong hapon sa imo Inday Regine. Kag sa tanan nga nagapamati sa imong manami nga programa KLP matag alas 2 sa hapon. Ako isa man nga maukod nga tigpamati sa KLP. Oy, feeling ko Bisaya ining aton nga letter sender. Ako isa na ka senior citizen, nagaedad sang 71 years old. Ang akon kahapon, parte sa akong love life. Reminds me of NB, ang way, ang language niya. Galing Mindanao. Tuig 1972, nagsugod ako sa pamasyar, diri lang sa amon barangay, sakop sang Banwa sang Maasin, Iloilo. Ang akon ngalan Inday, ari diri, pero hindi na lang pagbasaha sa kahanginan, tawag lang ako sa kay Mr. RT. Kag nagsigi ako pamasyar, kay tagon na siya naton kay Doy. Mga alas 12 na sadto sa gabi, nagsiling ako kay Doy, hindi ako mag-uli, kung hindi mo ako batunon. Kag iya na lang ako ginbaton, kag dayon ko man pauli. Kag wala ako gintanom sa akong hunauna, nga iya ako ginbaton. Ang abi ko, basi napilitan lang siya sa pagbaton, kay hindi man ako magpauli kung hindi niya batunon. Kag naghalin ako sa amon barangay, kag diri naman ako nagapuyo sa amon Banwa sa Maasin. Kay wala kami nagaintindihay sang akon nga amay, waay kami nagintindihanay. Kag diri, nakilala ko naman si Day. Kag nagsigi ako sang pamasyar sa ila. Kag nagkahigugmaay na kami. Kag wala na ako maghuna-huna kay Doy. Wala ako damguha. May nag-adto nga tawo sa akon kag nagsiling nga paadtuon ako ni Doy. Siling ko nga ahaw. Nagsiling siya, kay mamana na si Doy. Kay ikaw ang iyang pamanahon. Kay may nagsigi man kapamasyar sa iya didto, si Ped. Ang akon pakaisa gali. Aw, siling ko, sila na lang. Kay kung ako ang ihulaton, hindi na ako magbalik didto. Kag nagpauli na lang ang amo nga tawo. Kag tuod man Inday, sila ni Ped ang nagkadayon. Kag ako naman, sa amon relasyon ni Day, okay ra si Day. Nagkahigugma ay gid kami. Ang problema lang, ang iya mga utod. Kaya ang iya ginikanan, wala makagusto sa akon. Kag hindi na ako pabalikon sa ila sa pagmamasyar. Naakig sila sa akon, kay nakita man kami nga nagahakos. Kag insilingan nila ako nga makahas. Siling ko, wala ako mangahas. Ginhimo ko ini sa kagustuhan namon nga duha. Sugod sadto, hindi na ako pabalikon ni Day sa ilabalay. Siling ko, hindi pwede. Mabalik gid gihapon ako. Nagsiling si Day, kung magbalik ka, ako ang ila akigan. Kaya nagsiling si Day,
Didto lang kita magkita ay sa Iloilo. Likom sa ilang ihibalo, nga permi kami ni Day, gakita ay. Tinagsiling si Day sa akon, abuta lang, bali isa ka tuig. Kay kung hindi pa sila magsugot, maglayas lang kita. Oo ang siling ko. Kag nagkasugtanay na kami ni Day. Naglisensya na lang ako sa iya, nga malakat anay ako sa Mindanao, kag hindi tani siya magsugot. Pero siling ko, dugay pa man ang isa ka tuig. Kag nagsugot na lang siya, kag nagsulatay lang kami. Samtang didto ako sa Wao, Lanao del Sur. May nakilala ako nga babae, si Hilda. Ako naman ginpamasyaran, kayang akon ginhuna-huna, nga kontra gusto man ang iya ginikanan. Tignakasiling ako sa akon huna-huna, nga budlay supakon ang ginikanan ni Day. Kay base anuman ang amon maabutan sa ulihi, base ako ang ilabasulon. Amo nga nangangita na lang ako sang iban, bisan pa wala kami magkabulagay ni Day. Padayon nga nagsulat sa akon, kaya wala pa man sang cellphone sadto, kag wala na ako magsulat sa iya. Samtang yara ako sa Wao, Lanao del Sur, nakita ko naman si Hilda, isa ka dalaga, negosyante, dira lang sa Wao Public Market, sari-sari store. Kag akon siya, ginpamasyaran. Kag ginakadlawan lang ako sang iban, samtang namasyar ako, hindi ko no ako makita. Kaining si Hilda, dako nga babae. Kung magtindog, tagaliog lang niya ako. Kagang akon lawas, isa lang niya kapaa ang kadakon. Wow. Pero nagpahayag lang gihapon ako sa akon paghigugma. Bisan pa sang iya sitwasyon, nga dako kaysa akon. Handa gihapon ako sa pagpangasawa sa iya. Kun iya ako batunon. Pero wala sang swerte. Nagsiling siya sa akon nga, I'm sorry, Artie, you are not my type. Kag ako na lang ginsilingan, okay na lang. But just remember, I love you. Wow. Kag wala na ako magbalik sa pagpamasyar sa iya. Kag nakita ko naman si Elma, ang hinablos ng tag-iya sang karinderya nga akong ginakanan, kag bawal ang pagpamasyar dira sa karinderya. Kag nagsulat na lang ako. Ang akong sulat, nga una, hindi formal. To Elma, date of my love. Love, RT. Kag ang akong ginpahatag, bata nga grade 1, iya hinablos, anak sang iya pakaisa. Kag dayon niya balik, kag namangkot ako, ginhatag mong sulat? Siling niya, oo. Ti, ginano ang sulat? Ginhaboy sa kanal. Dayon ko sulat liwat. Amo lang gihapon nga pulong. Kag ginpahatag ko liwat sa bata. Kag namangkot ako. Ginano ang sulat? Ginsugba sa kalayo. Ang sabat sa bata. Ang pait naman, no? Kag pagkasunod, nagsulat liwat ako. Kag daw, nagdevelop na. Ang bana sang iya pakaisa, ang akon ginpahatag, kag iya na ginbalusan. Kung matuod kuno ako nga nahigugma sa iya, pangatubang lang kuno ako sa iyang ginikanan. Siling ko, kung maatubangon ako sa iyang ginikanan, updi ako pakadto sa inyo, kay wala ako katultol. Hindi man siya mag-upod. So nangayo ako sang address, hindi man maghatag. Iya lang ako ginbinuangan, kay layo man ang ila sa Pagadian City. Kag pagkabuas, ginabat man siya sang iya mama kag papa kay paulion. Kag nakita ko ang iyang papa, gwapo, kag taas man nga tawo, daw nahuya ako. Pero, ginistorya ko ang iya tiya, nga tag-iya sang karinderya, kag ginpakita ang sulat ni Elma, mga tubang ako sa ila nanay. Gisabat ako sang iya tiya, oo butar gid sila sa akon, parte ni Elma.
Pagkabuas, nangatubang na ako. Pagkatapos paniyapon, nabudlayan kami pagintindihan ay, kay hindi sila kaintindi sang Ilonggo, kag ako naman, hindi kaintindi sang Cebuano. Maayo lang gani, kay ang iya tiya, kahibaluman mag-Ilonggo, kag magkaintindihan man gid kami. Bulan sa February 1980, ako na malayi. Kagintala na ang amon kasal. Bulan sang Hunyo 1980, likom sa ihibalo ni Hilda. Way siya makahibalo, nakalaslo na kami ni Elma. Isa ka adlaw sina, nagkadto ako sa karinderya para manyaga. Dira ako gakaon, pamahaw, panyaga, kag panyapon. Kay hindi man pwede nga magdigamos ang akon kaon sa shop, kay bawal. Susamtang ara ako sa lamesa, plastar na ang akon nga sudan kag kanon. Nagbutang naman liwat ang waiter sang kanon sa akon gini kanan nga lamesa. Kag namangkot ako, kay sinuni kanon. Ang sabat sang waiter, sa tambok na, uy, kay makig-istorya siya kanimo. Tuod man, wala madugay, ara na si Hilda, tupad sa akon. Kag nagsiling si Hilda, nga wala na ako magbalik dito. Siling ko, ano man ang akon balikan, nga bigo naman ako sa imo. Nagsabat siya, wala ka man bigo Bah, ikaw dali kang mag-atras. Siyempre manilag man ta sang batasan sang tawo, kag hindi man ako kaabot sang edad nga ini, kung madali-dali ako nga pagkababae. Kag nabudlayan gid ako sang balibad. Inday Regine, kay gusto gid niya nga magkadayon gid kami. Kag wala ako sang mahimo, kay kalaslo na kami ni Elma. Pagka June 1980, naglakat ako pakadto sa Pagadian City para sa pagpakasal. Wala ako sang upod, kag wala pagid ako katultol sang ilabalay. Address lang ang akon dala. Ginpangita ko lang, kag akon man na dumduman, magparehestro kami sa provincial capital sa Pagadian. Hindi tani ako dawaton, kay walay pa matuod nga ako isa ka soltero. Ang ila barangay captain ang nagtindog sa akon para lang marehestro. Kag ang amon kasal, June 3, 1980. Ang tanan nga gasto akon gid. Wala gid sang may isa nga nakatabang. Pagkahuman sang amon kasal, 3 ka adlaw, nagbalik kami sa Wao Lanao. Upod ang akon asawa, kay didto man ang akon obra. Tuig 1981, nanamkon ang akon asawa. Permi siya ginakulbaan, kay gamos adto sa Wao. Nahadlok siya sang lupok sa mga pusil. Gani, nagbalik kami sa Pagadian City. Tuig 1981, Mayo, ginanak ang amon panganay nga bata. Madamo ang nagsiling, gwapo ang amon anak. Do hindi sila magpati nga akon anak. Kag balik gali sa kay Day, samtang kasal na kami ni Elma. Nagabot ang sulat ni Day. Ano ba kuno kasako ang akon obra? Nga bisan sulat, hindi na ako makapadala. Kag akon ginsilingan ang akon asawa. Nasiling ko akon balusan. Siling niya huuman. Kag akon ginbalusan ang sulat ni Day. Kay naluoy man ako. Siling ko, pangita na lang ka sang imo dira. Kay kontra gusto man ang imo ginikanan sang aton relasyon. Kay mangita na lang ako sang akon diri. Kag naglakat si Day, nagtrabaho sa Kuwait. Pagkagamo sa Kuwait, nagpauli si Day, kag namanaman. Kag diri sila nagapuyo sa maasin. Kag balik sa amon ni Elma, tuod man, Inday Regine, daw hindi magpati ang iban, nga akon anak, kay gwapo ko no. Bisa na mo ina ang siling sang iban, wala gid ako magduha-duha, akon gid anak. Maayo tani, kung paghuman namon sang kasal, naglakat ako kaginbilin siya, pero wala. Bisan mangihi, magupod, bisan diin magkadto, magupod. Pila pa kabulan ang amon pag-upod, kag antes siya magbusong. Kung gwapo man ang amon anak, basi didto kasunod sa akon asawa.
Kay madamo man ang nagsiling nga gwapa ang akon asawa. Bisan gani bago kami ginkasal, may namasyar pagyapon. Kay wala man sila kahibalo nga ginkasal kami. Kay kang namasyar, wala niya ginatubang. Kag nagsiling ang iban. Gin ano ko kuno pagpangasawa ang akon asawa, gintayaan sang pinuti. It reminded me of someone. Anyway, bisan mismo ang akong asawa nagsiling. Kung hindi pa lang tungod sa iyang ginikanan, hindi siya mamana sa akon. Kag hindi man kami nabyuhan ay, kag wala siya naluyag sa akon. Nagkasawahay lang kami tungod sa iyang ginikanan kag tiya, nga nakasurito sa akon, kay buutan kuno ako. Tuod maninday, ang akon lang kapital, ang akon pagkabuuton. Bisan malaw ay ang akon hitsura, pero maayo man ang batasan. Sa laktod nga istorya, nakaanakid kami sang 4. 2 ang babae, kag 2 man ang lalaki. Bisan pa nga 4 ang amon mga anak, nagkadugay, nagkalami. Imbis nga walay luyag sa akon, nabuslan sang sobrang gugma, kay tama ka imon. Hindi ko maintindihan akon asawa. Ako tani ang angayan mangimon kay gwapa siya, kag ako kadot kag tigulang na. Napulo ka tuig ang akon kamagulangan sa iya. Ginkasal kami, 18 ang iya edad, kag ako naman 28. Kag gamogid ang amon panimuno tungod sa iyang pagpangimon, or gamogid ang amon panimuyo. Bisan sa pagtulog, mag-away. E kun kaisa, mabutang ko ang ulunan sa amon tunga, maakig siya. Kay butangan ko nun sa ulunan, hadlok ko no ako matandugan. Kag kun makatalikod ka sa iya magtulog, akigan ka. Kay talikuran ko no siya. Ang gusto niya, permi lang mag-atubangay. Tuig 2017, nagsaling siya sa akon. 55 lang kuno ang iya nga edad, mamatay na siya. Uy, bulan sa October 2017, uso sa ang dengue. Nagmasakit siya. Ginadmit sa hospital. Dengue ang iya sakit. Nagsiling siya. 55 lang ang iya edad. Kaginsilingan ko siya, hindi na pagpatihi. Pagampo lang sa Ginoo, nga unta, sa hindi lang magmatuod ang imo ginasiling. Pero, nagmatuod gid ang iya ginasiling. 3 lang siya kaadlaw sa hospital, kag namatay siya. Tuig 2018, ang ugangan sang akong anak nga babae dito sa Manila, nagsigi sang panawag sa akon kung mag-istorya, may paaman gid permi nga I love you. Uy hala. Siling ko, palalakog kanimo. Kag sang iya pagpauli, diretso sa amon balay. Kag dayon niya ako ginhakos. Kag pagkagabi sina, no tingala ako nga nagbukas ang akon moskitero. Pagtan-aw ko, siya gali. Ginkamang niya ako. Kag wala gid ako makabalibad, kag nakuha gid niya ang akon pagkalalaki. Alright. Sa pagpadayon, akon ginsugid sa iyang anak ang natabo sa amon. Kag naakig ang iyang anak, kag nagapakahuya lang, kag wala na magbalik sa amon balay. Tuig 2019, nagpauli ako sa Iloilo, kag diri sa Maasin. Maisa naman ka babae, daan ko nga kilala. Nagsigi balik-balik sa balay, kag akon ginrespetaran sang pagpangaluyag, kag iya man ako ginbaton. Kag nagsiling siya. Mag-adto kami sa Iloilo, pero pandemic pa man subong. Pagkahuman sang pandemic, nagsiling naman siya. Pwede na mag-date. Wala na ang pandemic. Pero wala, agad ako magpadala sang iya paghagad. Kag nagsiling, tagon lang siya nga si NM. Kag nagsiling si NM sa akon,
naging issue ko no, nga siya ang nagapamasyar sa akon. Kag nagsiling ako sa iya, pati ka man sina. Tuod man. Susugod sad to. Wala na siya magbalik sa balay, kay nahuya. Tuod man, wala, gid ako na masyar sa ila. Diri niya ako ginbaton sa amon balay. Kag nagpasalamat man ako, nga wala na siya magbalik. Kay tama na, igo na, tigulang na. Pero ang siling sang iban, ang gugma sang tigulang, daw sa igi nga nagakamang. Kay bisan anhon mo sang tikwang, makapyot gid sa balikawang. Tuod man, in the Regine, tigulang na ako 71 years old. Ginkaluyan man sang Hinoo nga nakaabot sa sininga edad. Kay kaayuhan man ang akon ginabuhat. Hindi lang sa pagpahambog, nagsiling ang akon nagsiling ang iban. Buutan kuno ako. Tuod man in the Regine, wala gid ako sang bisyo. Ang maayong buhat lang ang akon kapital. Wala ako pagpanugal, wala ga inom sa makahulubog, kag wala ga panigarilyo. Ang siling sang iban, ano lang ang imo bisyo? Kaon lang, kag pagbayi. Pag chicks. Kaya kung bayaan ko ang kaon, mamatay man ako. Kung biyaan ko ang pagbayi, mabiyaan man ang akong asawa, kay babae man ina. Dala lang sang komedya, nagkadlaw lang sila. Kani man no, joke lang. So abi mo inday, nakonsensya gid ako sa mga babae nga akong ginbalibaran. Okay lang kung akong balibaran. Sang una ko nga gugma, si Doy, naluoy gid ako. Kag si Day, kag si Hilda, kag ang akon kumare nga akon ginbayaan. Kag sa akon man last love nga naguntat sang pamasyar. Naluoy gid ako. Kag subong, wala ako sang panahon sa pagpangita sang darling. Pero ang akon gugma, pagtuo kag paglaom, isalig ko na lang sa Ginoo. Nga amo ang matuod nga gugma. Og dinhi lang kutob ang akong kaagi sa natud sang pagigugma. Dudalong na niya, wow. Sorry gidinday, tingali naglisod ka sa pagbasa sa kong agi. Tungod kurog na ang akong kamot. Sorry, nataas gyud ang akong sulat. Daghang salamat og maayong hapon kanimo, Inday Regine, og sa tanan nga tigpaminaw ning imong mindot nga programa KLP. Ang imo sender, RT. You know what? Ang maninanamian ko diri sa KLP kay maka-encounter ako lain-lain nga mga dialect. Sang una, hindi ako kabalo, hindi ako so much maka-intindi sang kinaraya. Pero sang kadamo nga mga sulat nga ako nga nabasa nga kinaraya, ang dialect na ginagamit ay nag-alaman taken. And subong mga Bisaya naman ang nag-penetrate diri sa KLP, CNB, ga Binisaya, magkaisa, tisubong si RT, kag may ara pagid, nagasinibuano, ay kanami lang gid. Lakaadlaw alam, runtakon, sa pila ka mga dialects. Anyway, ga-enjoy ako sang imo nga letter diri, sang imo kasaysayan, RT, baw, gambal ka pa, hindi ka gwapo, pero ginalagas lang, no? Kulang na lang mga ido nga babae ang malagas sa imo. Anyway, kung di ka gwapo, guro grabe mo charm. Why ka binapadala picture mo, tani, nakapanghimbis kami sa imo. Joke lang. Kung tuod gid man, no? Nga gwapuhon ikaw, pero tigahambal ka, gadudagan ng iban, nga bata mga subang, gwapo, pero ikaw hindi ka mang gwapo. Ay siguro no, sa lahi gid man sang imo nga misis, basi dito sila nakakuha basi mga mistisahon, mga mistisohon. But anyway, so kumbaga kota ka na, good ka na. Ba, pila man ka mga babae ang imo nga
padalo mang ilang nga isip. Ano nang nangyari sa'yo? Nga ang way ka na nagpabatsyag. Ang isa to, ginpilit mo nga sabton ka, kaya hindi ka magpuli. Kung di ka pag sabton, anay nga ginsabat ka, pagpuli mo, gikalintan mo na siya. Nano man. Ang isa man, kiti estrikto ang maginikanan, binayan mo man. Ay nako, tiyan mo ginano, si Elma, gidyang imo, kay tiduagig kamuya ang nagkatuluyan. Pero grabe, ano tong, grabe mga intuition ng iyano, nga isip siya, mga 55 para mapatay na siya. Ay, alam mo nang mabudlay, no? Be careful of what you entertain sa imong mga thoughts, kay sometimes, nagakamatuod. Gusto ka gid, no? Dapat di ka mapanumdum sa mga negatibo, ang mga positive lang. Well, anyway, I just hope, RT, nga maging suki ka naman diri sa kahapon lamang program, and I'm sure you have so many still, no? Stories nga pwede gid nga ma-share diri sa amon kag kanami man kasadya man sa imong pagplastar diri sa imong nga istorya. Di sige mapaabot lang kami ha. First time mo, I hope this won't be the last time. So salamat gid sa imo gin share sa amon sa sining nga hapon RT. Magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. That is now 10 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita pagkatapos ng gids na pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ini si Mayor Jerry P. Treñas sang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa Madinuagon nga Dinagyang Festival January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. Sa mga mensahe o kung mga naghahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyak. Kita diri sa kahapon lamang program. Here's our second story from Virgo of 1st District. Dear Tita Regine.
First of all, Tita Regine, I want to greet you good day and also to the listeners of your program, KLP. Ako may kasaysayan man nga gusto i-share sa kahanginan. Nagumpisa ini, kang ako nagtuon-tuon magnobyo o kung magsulod sa isa ka relasyon. Siguro normal man lang ra, tita, kay syempre sa tawag bala nga part kang pagdinaraga. Garing nagumo kita. Umpisahan ko, Tita Regine, kang ako grade 10. Kag siguro edad ko, kang mga amura nga time, mga 16. Kang grade 10 ako, tita, may first boyfriend ako. Pero hindi ko mahambal na serious relationship. Kay kadto nga time, sipal-sipal lang, kag daw trip lang rabala, tita. Then after pila ka days, break man gihapon. Tapos after karatita, turon, nagsigisigi, nga daw nagsunod-sunod ron rabala ang pagmigo-migo ko. Pero sa break man gihapon ang aradtunan kang tanan. Ha ha ha. Pero one day, nagbago ang ihip kang hangin, tita. Kay may sang kalalaki nga nag-abot sa life ko. Natabo dya, tita, kang grade 11 ron ako. Ang lalaki nga dya, tita, ihinago lang naton tanan sa ngaran nga LL. By the way, tita, si LL, amo to nga time, was grade 10 pa lang. Then, nag-eskwela siya sa other school. Si LL, tita, is mabuot nga klase lalaki. Responsible. Tanan nga ginapangita kasang kababae sa sang kalalaki. Daw dyan ron rabalatanan kay kana. In short, tita, he is my ideal man. Balik ta, tita, kang una kami nga nagkitiay ni LL. Before kami magkilalahay ni LL, tita, mimigo ako. Ang lalaki nga dya, tita, kabarangay lang rabala sanda ni LL balara. Sagad na ko, no? Siyempre, tita, sa tulad nga tiyempo, uso ang meet-up. Di kay ang lalaki nga dya, nga amigo ko, tita, naghagad makipag-meet. So, nagpasugot ako. Then, amuto nga time, kang nagkita iron kamo, may mga imaw, galita na, tita. Mga barkada na, kag classmates, kang barkada na, kag sararin dyan kara si LL. Kaya amuto nga time, tita, si LL makipag-meet man sa iban nga babae. Promise, tita, for the first time nga nakita ko si LL, doon ang bugan ako kay kana. Pero dogin bali wala ko lang, kay syempre, may nobyo ako. Pero, sa kasamaang palad, tita, nag-break man kami kang lalaki nga to. Tapos, tita, single ako for how many months? Then, one time, tita, nag-open ako kang FB account ko. Syempre, scroll up, scroll down. Then, tita, accidentally ko nga na friend request si LL. Nugay ako da. Aksidente ka to. Joke lang. Kay una ko nga pagturok sa picture na. To ka familiar. So mo to, gin-add ko siya. Then, mga pira lang ka minutes, gin-confirm na ang friend request ko, tita. And, naging friends kami sa FB. And that was the start nga nagchatanay kami. Siya una nag-chat, tita. But it was only 2 days nga chatanay, then nag-stop ang communication. Then, after 2 days, tita, nagchatanay raman liwat kami, and Tita Regine, ginpangayo na ang cellphone number ko. So, gintao ko man rabala, tita, kasi syempre boring. Gusto ko man may makaistorya. Then, tita, turon, nag-start, nga nagtawag ta na, and nagpropamasyar, tita. And within one night, nga tawganay, kag masyaranay, naging kami. Grabe. So, in one day, kapila siya magpamasyar da, kalima. Basta, ginsabat ko lang tana, tita, kay manaan ko man, nga para kay kana, tripping lang. So, ako, ginpasakayan ko man, tripping na, tita. Pero kang adlaw, nga naging kami ni LL, tita, is naka-in a relationship siya sa sang kababae. Wherein, tita nga, manug 4 months ron, relasyon nanda. Yes, tita. Naging kabit ako. Uy, pa mo na married. Hindi ko lang ipagamiton,
Or in short, third wheel lang ako. Nari na lang, okay lang yung third wheel. Abi mo, Tita Regine, before ko siya ginsabat, manan karon nga may migata na kag manan ko nga third wheel lang ako. Pero wala kamaan ang babae nga to, tita. Kag kay sagad man bay magtago si LL. Pero hindi kami madakpan. Every time nga magchatanay kami darwa, oy gina-delete convo na. Kay gina-open bay kang babae bay ta ang account ni LL. Tapos sumutawag si LL kay Knakon kung gabi ginapatapos na ng tawag ang babae. Kag ako raman tawgan. Ay nako. Ti abot siya man no? Abots mo man. I don't know why, tita. Unaga amod siya ang ginpili ko nga way of relationship nga third wheel lang ako. I know rako-rako nag-judge kanakon, pero I know nga sipal-sipal lang rabala, tita. Pero tita, nagsige relasyon namon until one time may ginsugid si LL kanakon. Hindi lang gali kami darwa ang migana, kundi tatlo kami. Yes, tita, tatlo kami. Kaya before maging kami ni LL, darwa ron gali migana. Kag ako ang ikatatlo. Uy, hala. Ano, jabay? Abi mo, third wheel ka, pero nabi, fourth wheel. Hindi ako familiar. But I'm just joking. This is very exciting, but why kita sa nabilin nga oras, syempre. Padayon na natin ang inisulat ko sa ato ni Virgo by tomorrow. So, very interesting, no? What happened? Kay third wheel ang gali siya. Ano man, may chance nga maging silagid man forever? Or wala? Walang nangyari. Of course, we have to find out tomorrow sa liwat natin nga pag-upnanay, mga kabombo. So, ang inyong mga istorya dira, I would be waiting for them. Excited ako nga makabaton sa mga istorya ninyo dira, ilabi na gid sa mga first-timers. Sige, email nyo na ha, kaangay ni RT, email ninyo inyong istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Siyempre, balikay kita buwas, and may I just remind ang ato nga winner. Naging panawagan ko kahapon, please be here ha. Tomorrow, hindi, sa Saturday pa ang aton nga pag-interview sa imo. So please be here on Saturday before 2 p.m. Well, madaming salamat sa inyo mga kabombo, and of course, after KLP, bantayan ninyo ang mga very exciting na mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Samtang ako naman, magapanumbalik puwas para padayon na nato ng inisulat ni Virgo sa First District. So maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.